Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mayor Jerry Treñas nagpatigayon sang multi-sectoral consultation tuhoy sa COVID-19 vaccine. Ginpatawag ni Mayor Jerry Treñas ang nanari-sari nga sektor sa syudad sang Iloilo agud sabton ang mga palamangkutanon tuhoy sa COVID-19. Yara ang sektor sang transportasyon, urbanpoor, mga prinsipal, miyembro sang kooperatiba kag madamo pa. Isa sa mga palamangkutanon nga ginpalabot nila sa alkalde ang tuhoy sa side effects sang bakuna. Personal ko nga ginapangayuan sang ilang nga support sa aton nga vaccination plan para nga first kadamo bala sang misconception. May mga nagahambal nga kung ma-injeksyonan ka mabaog ka. Kung ma-injeksyonan ka gakambyo ang imo DNA. So, dapat ini siguro maklaruhan naton para nga scientific ang pagsabat sini. Ginpili sang alkalde nga butangan sang schedule ang consultation sa kada sektor agud mapadayon nga ginasunod ang mga protokol. Hindi man ta pwede nga isa ka bilog nga isulod mo tanan kay ti ga-observe kita sang social distancing. We really have to make sure nga while we are doing the consultations, we follow all the necessary protocols. Para sa presidente sang Iloilo City Alliance of Drivers Association, Nick Dalisay, antes pa man ang konsultasyon, ginsapol na sini ang iya mga miyembro. Agud istoryahan ang COVID-19 vaccine kag mayorya sang iya kapin 900 ka miyembro ang interesado nga magpabakuna. Nagapati man siya nga importante ang bakuna agud matapos na ang pandemya. Importante din bakuna. Kung nakaintindi ka, may dako nga ipinsa sa lawas mo. Kaya ang bakuna, kaya isang una, isang gamay pa kami, isang panahon pa isang kulira, ito daw napapat lang mga tao. Kung wala magabot ang bakuna, way maguntat ang kulira sa una. Sinta na kusubong mo sa aton pa sa 1940s, tatawo ko. Ara ng kulira nga blatian. Pag-abot ng vaccine sa kulira, dito kag nag-normal man. Amo lang na hambal ko sa mga pumuluyo naton nga kinahanglan gid nga magkooperar kita sa aton city government kay balo ka libre ning bakuna. Panahon mag-abot kung hindi ka mo bakuna, maubos ang bakuna sa aton nga mga gobyerno, may bayad ng bakuna. Kag basi bala kung di ka magbakuna, ambot lang kung anong matabo man sa inyo. Kinahanglan gid magbabakuna kita. Ang katapo naman sa barangay nutrition scholar nga si Nora, kumbinsido man nga magpabakuna. Magpabakuna ikaw, ma'am? Oo. Yaaman, ma'am. At gusto ko man nga ma-safe man ako sa COVID-19. Ang pagbakuna para ni sa tanan sila para nga wala na ang mga pandemic di sa atong lugar kag maka-safe ang mga tao. Padayo naman ang apila sang alkalde nga suportahan sang publiko ang vaccination program. Iniagud malabot ang herd immunity kag makabalik na sa normal ang pangabuhi sang tanan. Ang ako niya, ang publiko siguro, I think everyone should try to really research if they want to about the vaccines. Ang iban gani nga pungso daw almost done na sila. Kagway man ta nakita nga nagalikramo. And as a doctor siguro, I think mga doktor ta dapat they should also be responsible enough to come up with data nga kag information nga base sa science and not on certain misconceptions. Sa pihak nga bahin, nakasumiti na sang vaccination plan sa Department of Health ang Iloilo City Government. Ginahulat na lang ang rekomendasyon sang ahensya. Sa subong, nakabayad na sang 20% sang bilisang vaccine ang syudad.
Ginalauman nga mag-aabot ang bakuna sa bulan sang Hulyo sini nga tuig. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Isa ka doktor nga nagpositibo sa COVID-19 ang nagsaysay sa niya eksperyensya kag kung ano kaimportante ang COVID-19 vaccine. 14 diyas nga na-ospital ang pulmonologist nga si Dr. Rene Juaneza matapos matapikan sang COVID-19 sang nakaligad nga tuig. Bisan nag-ayon na ini apang nagapabilin ang pinalian sang virus sa iya nga baga. Although wala man manaog ang oxygen ko to a very low level, ga short of breath. No? Ang X-ray kag ang CT scan nag-create gidya sang fibrosis or scarring sa baga ko. So now, hindi ko, unlike sa una nga saka ko to sa flight of stairs, wala na wala na pundo-pundo. Kasi mag-rounds ko sa hospital, wala ko naga-elevator. Subong, abot ko sa second floor, ginalagas ko na ginawa ko. So, ang CT scan, the last 3 months, kaduhan ako mag-CT scan, ara gyapon ang scar. So, those are the long-term effects. So, tawag namin na long haulers. So, ang symptoms, ang signs, ara ng gyapon, although ang virus ay na, what you have are your immune antibodies nga nagabulig sa imo. Pero ang scars ang baga, ara gid gyapon, no? So, amo nang long-term problem naton sa kuan. So now with the mask, pag abot ko sa first floor, kuha ko na mask ko maginhawa. Like before I got sick, hasta sa second floor nakamask ko, okay lang. Why ko kaumtat. Sa second floor, subong niya naisip ko ginawa ko kung ano kadasig. Isa sa mga ginaatake sang virus amo ang baga kag inyang nagatugas sang mabudlay nga pagginhawa sa mga COVID-19 patient. Kung ma-infect sang virus ang baga, nagatuhaw ang pneumonia o kung hindi gani, adult respiratory distress syndrome. Long-term effects ng coronavirus, kung di ka-develop kita, may mga secondary infection ang virus, develop man kita pneumonia. So, that's part of the infections ng virus. Number 2, nag-develop kita sa adult respiratory distress syndrome or sobra kahubag sang baga nga ang fluid sa outside sa sulod sang ugat sang blood vessel nagakadto sa lung tissue. So nagatiga ang lung tissue ta. Daw gina-injection mag-injection na kundi ang inagyan sa injection gahubag, gahabok. So amo nang kakatabo, no, kay gadamo ang fluids, ga-attract fluids, guba na ang integrity ng blood cells at ang blood vessel. So ang fluid, ang blood naga-exude to the lung tissue. So gatiga ang lung tissue. So amo na ang hapo ang pasyente. These are the short-term effects. So ang inang development sang blood clots pagit sa ugat isa pagit na nga ulihin na ina na kita later part sang pandemic dira na nakita sang first few weeks abi namon amon lang ng adult pneumonia lang ka adult respiratory distress syndrome fluid flooding sang blood asang baga. But later on, newer studies came out nga aside from that, ang virus gina-blood clot niya ang mga ugat sa lungs. So we were giving medications for pneumonia, for adult respiratory distress syndrome, kag wala ma-notice until later part nga ang ugat barado. Naga-blood clot, nagatiliga ang dugo. So within a few weeks, na-realize na that's why kadasig sang pagbulos man sa pagdugang sa treatment nga ginapalabnaw gintudo ang dugo sang COVID. Ini ang pilagid lang sa epekto sang COVID-19 sa lawas sang tawo. Agod mahatagan sang proteksyon ang lawas batok sa malala nga epekto sang COVID-19, ginakampanya sang lokal nga panguluhan ang pagpabakuna. Para kay Dr. Juaneza, safe ang COVID-19 vaccine. Lain-lain man ang pamaagi sa pag-produce ang bakuna, palareho gihapon nga epektibo ang mga ini basta nakasulod lang sa criteria nga 50% efficacy rate. Normal lang ang side effects kag ini ang gilayon man nga mabulong.
tanang nga company nga nagaubra sang vaccine have may committee na sila sa adverse effect, pati ang WHO kag ang CDC sa US, Center for Disease Control and Protection, CDC, WHO, bisan na nga to Department of Health. May program na sila nga ma-follow up sang adverse effect. First day, pag-inject mo sa first dose, we ask you to stay. After filling up ng mga forms namon about your history, ginapastay ka pa namon 30 minutes. Kay kung may mga wala man gid kami sang allergic reaction nga mga gina-expect unless nga may daan ka na nga allergy, no? Ginapastay ka, ginamonitor ka for 30 minutes. Kay kung may allergic reaction nga severe, within 30 minutes magwa ginaya. So you are there. The facility is prepared to give you the medication nga mabulong sa severe allergy mo ASAP. Nahibaluan sa Iloilo City, magluwas sa AstraZeneca. Nagapakig-angot naman ng lokal nga panguluhan sa iban pa nga mga kompanya kasubong sang Novavax kay Janssen. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.